Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Mga pagsulundan sa idalom sa Alert Level 2, mas ginpahalugan kasunod sa Executive Order No. 19 nga ginpagwa ni Mayor Jerry Treñas. Mas ginpahalug na ang mga pagsulundan sa syudad sang Iloilo sa idalom sang Alert Level 2 status. Kasunod ini sa Executive Order 19 nga ginpirmahan ni Mayor Jerry Treñas. Para sa magabalik o kung magapauli sa Iloilo City, wala na sang quarantine nga kinahanglan. Hindi na rekisito ang SPAS kag para sa mga fully vaccinated nga individual, hindi na kinahanglan pa ang negative RT-PCR test. 100% capacity na ang alfresco dining samtang 80% capacity naman ang indoor dining para sa mga establishmento nga fully vaccinated ang mga personnel kag mayara sang safety seal. Hindulat naman ang liquor ban. Buot silingon, ginapahanugutan na ang pagbakal kag pagbaligya sa publiko. Full on-site capacity man ang mga bangko para mahatagan sang kahigayunan ang mga maluyag magtransaksyon. Para kay Mayor Jerry Treñas, ang ini nga mga pagsulundan ang makabulig para makabawi ang mga negosyo kag magbuhi ang ekonomiya. Para naman makabangon ang events industry, mangin 70% capacity na ang mga religious dominations, kasal, bunyag, haya, lubong kag iban pa nga mga kahiwatan. Sa pinakaulihing advisory sang Interagency Task Force, mangin Alert Level 2 ang syudad sang Iloilo sa masunod nga 15 diyas o kun kutob sa Marso 15. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.